Level up patrol na! Level up patrol na! Vice President Leni Robredo ginbisita ang Uswag Molecular Laboratory sa Barangay San Pedro Molo. Personal nga nagbisita sa Uswag Molecular Laboratory si Vice President Leni Robredo. Ginupdan siya ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Dirigin pakita ni Mayor Treñas sa Vice Presidente nga ginagamit na ang gindonar sini nga RT-PCR machine kag test kits. Ginlantaw man sini ang isa pa ka molecular laboratory nga ginapatukod sang syudad kag ginkumusta ang sitwasyon sa mga medical technicians. Dito sa Iloilo City, tumulong kami sa city sa COVID response. Nagbigay kami ng test kits for both the city and the province before. Tapos ngayon, tiningnan natin yung ginagawang molecular lab. Kasi meron din tayo mga tulong na binaba for equipment. So, ito naman yung dinecide namin nung height ng pandemic na medyo i-shift yung aming tulong sa response sa mga bagay na related to COVID response sa mga LGUs. So yung una namin binaba for both the city and the province, 4.9 million pesos. Tapos ngayon nagbaba ulit kami ng 4.5 for the equipment sa molecular lab. Para sa alkalde, dako nga bulig ang mga gindonar sang Vice Presidente sa kampanya sang Iloilo City Government agud mabatuan ang COVID-19. Para mabalaan man siguro sang tanan, sang nagligad nga tuig, may gin pang bulig da si Vice President Leni Robredo, no? Kag I think bakal kita RT-PCR machine, naghahatag siya sa mga test kits. Kag may fondo pa siya nga ginhatag nga iusaron ta ni subong para magbakal mga syringes kag mga kinanlanta para sa ato na subong immunization program. And we are very thankful for the partnership from VP Leni. Kaya isa siya sa mga tao nga waigid naglipat sa syudad sang Iloilo sang kinanlan tagid sang bulig, no? And I am very grateful for all the support that she has given us. Kinanlan tagid bulig subong labi na gid sa aktual nga vaccination. Magluwas sa mga kagamitan kag test kits, ginpabutyag ni Vice President Robredo nga magahatag siya sang duga nga 4.5 million pesos nga pondo agud ibakal sang duga nga mga kagamitan para sa kampanya agud mabatuan ang COVID-19. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Duha ka mga konsihal sang syudad ang nabakunahan na kontra COVID-19. Biyernes sang nagligad nga semana sang gimbakunahan sang Sinovac vaccine si City Councilor Candice Tupas. Bilang doktora, naintindihan sini ang importansya sang bakuna agud maproteheran ng iya mga pasyente, ang iya pamilya, kag ang komunidad. Ginako sini nga sa una, nagpangduha-duha siya nga magpabakuna. Apang iya gintun-an ang COVID-19 vaccine, lakip na ang nagkalain-lain nga brand. Pinaagi sa husto nga impormasyon, nagdesisyon siya nga magpabakuna. I am a radiologist. So, bisan ECQ na bisan quarantine kadto kaya sa ospital kag sa mga clinics kag duty. So, very much high risk ako kag that's why ginuna ang mga healthcare workers because high exposure, no? Grabe ang exposure namon sa mga COVID and COVID suspects. So, that's why I decided na instead na malatnan ako and dalun ko ang infection sa balay, and of course, bisan sa City Hall, gakanto man ako, basi grabe man itong, basi may ako mismo ma-expose ko man ang iban. That's why I had myself vaccinated in order for me to be sure na I will not be carrying the infection. And also, kay hambal nila, ang vaccine ko ang COVID vaccine, 100% ina to make sure na hindi kita ma-infect sang severe COVID. 5 na kaadlaw ang nagligad humalin sang gimbakunahan si Kagawad Tupas. Tubtob subong, wala siya sang may nabatsyagan nga side effect.
2:30 ako nagpabakuna, gin-cancel ko na tanan na akon mga other mga kaladtuan kay para makapahuway ako. Kay gina-expect ko man na basigid man mag-fever ako, mas maayo na ara na lang ko sa balay kag magpahuway. Hasta subong, today is my 5th day, no? Wala. I feel fine. The next day, Friday ako nagpa-vaccine, Saturday, nag-ubra ako. I feel perfectly fine. Kahapon naman sang nagpabakuna sang Sinovac si Kagawad Alan Zaldivar. Pareho ni Kagawad Tupas, medical frontliner man si Kagawad Zaldivar na nagatrabaho man sa ospital. Para kay Kagawad, ang pagpabakuna ang para sa proteksyon sang tanan kag sabat sa panawagan ni Mayor Jerry Treñas nga magpabakuna. Tama gid ini ka importante sa aton sa Subo, no, despite the fact nga ara pagkita gyapon sa challenges nga nagaspike ang aton nga figures, no, sa mga COVID positive naton. Ang pagpabakuna is to secure ourselves, to protect ourselves, and to protect our family, and as a whole, no, we are going to protect our community nga para nga manumbalik na sa normal ang pagginawi naton diri sa syudad sang Iloilo. Kag isa ini sa katungdanan nato, no, nga nagsumiter sa panawagan sang aton nga pinalaga nga Mayor Jerry Treñas nga kung pwede ang tanan magpabakuna. Ginako ni Kagawad Zaldivar nga nagpangduha-duha man ini sadto apang naghimo siya sang paagi agod di baloon ang husto nga impormasyon tuhoy sa bakuna. Antes gimbakunahan, nagtaas pa ang iya blood pressure. Apang sang nabakunahan na, tubtub subong, wala na siya sang iban pa nga nabatyagan. Well, at first, no, though medyo nagtaas ang aton nga BP, no. So prior sang aton nga vaccination, naglabay kita sa series of screenings, no, kay para situate nga kinahanglan safe, no, ang pagbabakuna naton. Kag after nga nabakunahan kita, wala man kita sa may ginbatsyag, but then again we have to follow medical protocols, no, sa isa ka hospital nga kinahanglan we have to rest for about 30 minutes kag ang monitoring sa aton nga BP, and then once nga na-stabilize na, that's the time nga gitagaan kita clearance nga pwede na kita makapuli sa aton balay. Kag ang advice is to have a rest, no? So nagapahuway kita ayaanay, pero the whole process, no, mahambal na ako nga very safe. Kag ari ako diri subong sa inyo tubangan nung mahambal na ako nga ang pagpabakuna na ako niya safe gid kaayo. Voluntaryo ang pagpabakuna, apang padayon ng apilanan day Kagawad Zaldivar kag Tupas sa publiko nga hindi magkahadlok sa COVID-19 vaccine agod makabalik na sa normal ang pangginawi sa komunidad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga barangay kagawad kag tanod sa distrito sang Lapas ang ginhana sa arnis kag martial arts. Nagkalain-lain nga mga stunts ang arnis kag self-defense ang gintudlo sa mga barangay kagawad kag tanod sa distrito sang Lapaz. Tinutuyo sang aktibidad nga matudloan sila sang insakto nga pagdepensa sa kaugalingon sa tion kinahanglanon nila ini, ilabi na nga isa sila sa mga frontliners. Kaangay na lang sa Assistant Tanod Commander sang Barangay Nabitasan Lapaz nga si Jonathan. Ginpakigbahin sini ang iya eksperyensya sa masobra isa ka tuig nga pagserbisyo sa ila barangay. May suspicious individual kami nga ginlaga sa area sa among barangay nga naglukso sa suba. So wala ko idea kung naglukso sa base may mga illegal nga dala o whatsoever. Nakita man sang tanod nga si Russell ang importansya sang sining arnis training para sa ila nga nagatrabaho adlaw kag gabi. Para gid sa akon man kay dipinsa gid sa among kaugalingon yung mga barangay tanod. Kay sa amon barangay may araw isang nagamaoy. Tiko naton sa wayon isa magbato pa. Kag kung may armas sila, pwede ginamon magamit ining amon ginton Andre. Para naman sa barangay kagawad sang Gustilo Lapaz nga si Lilibeth, disiplina kag paghiliusang iya natun-an sa sining nga aktibidad. Siguro mambal ko isagid ang self-discipline tapos nakilala man namon ang biskan nga taga-Lapas kami tanan so far hindi man gid namon kilala ang kada barangay. So subong paagi sa sini nga proyekto sang Ibiki Lapas ang camaraderie balado na develop. Ang arnis kag martial arts training ang programa sang Association of Barangay Kagawad Lapas District subong nga summer. Ilagin pasalamatan ang lokal nga panguluhan sang syudad sa suporta nga ginhatag agud matigayon ang aktibidad.
Kami sa EBK La Paz, no, thankful gid sa aton Iloilo City Government headed by of course our City Mayor Jerry Pitranya sa pagsuporta sining atmon nga programa, no. Dugang man sini nga ilagin sunod ang mga minimum health protocol kaangay na lang sa pagsuksok sang mask o kon face shield agud mapatigayon ang training. Divine Singh para sa Level Up Patrol.